Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Lamharon pa sang mahamulag sa iya ginikanan si Maiko Sembrano. Natawo sa iloy nga isa ka labandera kag aminado nga hindi ini masarangan padakuon. Si Maiko ang ginpa-adapt kay Randy Sembrano sa La Carlota City, Negros Occidental. Isa ka manunudlo. Si Randy ang nagserbi hindi lang bilang amay kundi iloy pagit ni Maiko. Sa iya paghimudos ang bata ang nangin isa ka top student kag student leader sa iya bulutuan. Magluwas sini, si Maiko ang nangin model man sa isa ka advertisement sa gatas. Mga puso espesyal ang aton nga topiko sini nga aga bangod sang aton pagsaulog sang Father's Day sini nga tuig. Mangin bisita nato ng isa ka top student, baho perti ka alam ni, nga nagikan pa sa La Carlota City. Si Maiko, mga kapuso, gipadako sa isa ka manunudlo, pero ang iya tawag sini Mommy o kun Daddy. Ano ginbala? Ano man? Inatanan mga kapuso hibalonta kay istoryahan kaupod kay Maiko Sembrano. Hi Mike! Good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. How are you? Kumusta? Hi sir, good morning Sir Adrian. How are you? Alam kay Maiko. Thank you for asking. I'm doing great, Mike. Pwede mo pala kami may istoryahan kung paano ikaw nakuha sa isa kasikat na commercial sang gatas? Smart Kid. Mga kapuso, anong imo mga awards sinakuha? Okay, I am the SPG President of the Supreme Pupil Government of La Carlota North Elementary School, La Carlota City. So, I have been chosen one of the candidate to represent for Batang Matibay 2021. Very personal na Mike ha. Anong imo mga inagyan sa imo hubin nga edad? Sino ini si Mommy Randy sa imo kabuhi kag paano ka bala nakalabot sa iya? So, nang gamay pa lang ko, ang akong true mother is a labandera niya. So, gingkwaya ko because wala man sa inog kasarang ang akong mother. So, pila pa lang ka hours sa pagbata sa akon na gingkwayan ako and gingalagaan niya ko. And right now, I am here to prove to you that there's no gender sa pag-iloy. Si Mommy Randy Sembrano now stand as a ng father and mother. Abi Mike, ipakilala man sa amo ng imo ginapabugal nga si Mommy Randy. Hi, Sir Adrian. Good morning. Thank you again sa pag-agdan ninyo sa amon sa inyong programa. Maki Mommy Randy man ko. Mommy Randy, si Maiko isa ka mabuot kag mapisan nga bata. Very promising. Paano mo ni siya ginpadako man? Nga man, nag-decide ka sadto nga padakuon kag, consider him as your own child. Actually, Sir Adrian, sang ginapusong pa lang siya sa iyagi nga tutuod nga iloy. Arito yung mga ihatag sa akon. Sang ara na siya, nagwa na siya. Tapos nagpahimo na ako sa sang final decision kung ano ang magiging decision ko nang sa pagkakita ko kay Michael, parang anghel gisaya sa akon nga hindi ko kapang hindi. I know na may kaakibat ng responsibility ang pagiging single parent ko, pero ginpangisugan ko na lagi kay nakita ko nga ang future niya ang pwede ko mahatag para sa iya. Always ko ginahambal sa bata ko nga sa tanan-tanan nga desisyon nga nahimo ko, si Maiko ang pinaka-perfect nga naging desisyon ko sa kabuhi ko. When it comes to parenting naman niya, Mommy Randy, ano ang permi mo nga ginalay, guys, sa imo pinalangga nga bata? Kung ano yung pagdisiplina sa akong sang ginikanan ko, the same pattern ang ginhimo ko para kay Maiko. At the same time, Sir Adrian, in the other way, kita nga ginikanan kabalo man tamo, makita taman na siya mo kung ano ang dapat nga strategy sa pagdisiplina sa kabataan ng atong himuon. Maskin amo lang ni ang imo nga ginikanan single parent lang, pero mahatag ko man ang ginahatag sang isa ka tatay at ginahatag sang isa ka nanay. Kung ako lang maglantaw, wala sang problema. Kung ako lang maglantaw, wala sang questions. Ang importante is the love nga mahatag sang isa ka nanay, sang isa ka tatay para sa iyang bata. Kaya ang love nga ina, amo naman siyang gamiton niya sa iyang adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Mike, pati namon, may ara ikaw sang gin-prepare nga surprise para kay Mommy Randy. Abi, ihatag na sa iya? Okay, now this gift is for Mommy. Dear Mommy, your arms are my shelter, assuring me that it will be better. Your hand is my comfort, lifting me up when I fall short.
Your voice makes me strong and teaching me what's right and wrong. Your smile says it all. I love you and thank you for all. Happy Father's Day to all, and especially to Mommy. Thank you so much, Nat. Thank you, Gid, Mami Randy. Happy Father's Day. Gikan sa amon diri sa GMA Regional TV Early Edition. Father's Day, Mother's Day, kung ano pa da, madamo gid nga salamat and congratulations sa imo, sir. Madamo gid nga salamat. Mga pugsaw, ang papel sa ginikanan, wala lang nakabase kung ano kakompleto kag malipayon ang isa ka pamilya. Kung kaisa, ang mga kabudlayan ni inagyan ilabinagid sa pagpangabuhi ang nagaserbi man nga leksyon kag mga kapuso, epektibo ini nga pamaagi akgon mapadako sang madinalagon kag mabuot ang mga kabataan. Mga puso, pisar may isa ka adlaw sa kanatuig nga ginatigana para sa aton mga tatay. Dapat tatandaan nga ang pagtalupangod sa ila paghimakas ang dapat adlaw-adlaw naton nga himuon. Kag mga puso, hindi ta dapat pagkalimtan ha ang mga sakripisyo sa aton mga amay para ang aton mga kinahanglanon ang mahatag kada adlaw. Samtang, sa pinakabahing mga kapuso, ang kapuso artist nga makachika ni kapuso Katie Revilla sa Bestok Bantayan sa pagbalik sa inyong paborito nga programa Kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.